Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Oras, Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 4:59 na. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Dunkin' Donuts, pasalubong ng bayan. Wani pagkayo. Pagdagi ninyo sa kalanggan. Hawain ninyo ang pagbalik ni Johnny Tanggo. Ako ni. Jani, ano ba nga isda ang hindi ka balo maglangoy? Patay nga isda. Ano nga pispis ang hindi ka balo maglupad? Patay nga pispis eh. Ano nga taong hindi ka balo maminsar? Patay nga tao. Hoy, Jani, ikaw na! Tanga! Dakila naman. Johnny Tango! Wala labot nga. Ano pagit? Sugudi sa pagkadlaw ang inyong pagbugtaw. Agud mangin malipayon kamo sa bilog ninyo nga adlaw. Pamatii ang makahalamot nga kabuhi kag pagpasimpalan ni Johnny Tango sa liwat niya nga pagbalik diri sa DYEC Aksyon Radio Bacolod. Halin alas 4:30, tugtog alas 6 sa aga kada Domingo. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Dakila naman. Oras, Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 5:01 na sang aga. Good morning, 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 syudad sang Bacolod. Welcome na subong sa aton kapagpalayag subong aga Domingo, subong adlaw Marso 29, tuig 2020. Good morning, Negros. Sa mga tao dira nga kakatulog pa sa ihapon kag gusto magbakal sa mga utanon, karne, isda. Bugtaw na kamo dira dakpa ng balde, habon, kabo, kag maligo. Pero tikatugnaw subong aga, no? Feeling ko, mga ka-aksyon, daw malapit na ipangatag ang 13th month, no? Sa iban nga mga kumpanya na panghatag na ang 13th month in advance, no? Ang sadya sila maglapot mga Disyembre, wala na siyang bilin nga datong. Wala ka na siyang i-cash advance. Tani, madoble ang 13th month subong, no? Tani, subong nga bulan, ipanghatag na lang, no?
Tani, wala na sang deduction nga matabo sa bulan sa Disyembre, no? Tani! Well, mga ka-aksyon kagapon sa aton kapag libot na siyudad sa Bacolod, biskan ano paya ka kampanya sa aton nga mga opisyales, ang mga tao yan nagapamakal sa nga sinako nga mga bugas, nagapinamakal sa nga perti kadamo ka mga groceries, kay ini mga ka-aksyon, nagapangaman sila kati sa buwas, impunto alas 12:01 aga na ina ila pizza Marso 30 karuna mga kaksyon magasugod ang ginatawag daton nga ECQ or Enhanced Community Quarantine sa bilog nga Negros Occidental kasubong man sa bilog nga syudad sang Bacolod. Iti kagapon mga kaksyon medyo masubok man nga balita kay ba di ba nagsugod ang Bacolod sa isa ka confirmed case naangot sa COVID-19. Pila ka adlaw ang nakaligad, kita iradugangan naman sang 3 ka positibo sa COVID-19. Now, kagabi, nasudla naman kita isa and that gives us a total of 5 positive sa COVID-19. Kagari ba mga kaksyo, mas makibot man kamo sa record. Ini ba lang mga tao nga nagkaladakpan sa curfew ba ka mga tig-as ang ila ulo? Naghambal na gani ang aton nga opisyales diri syudad sang Bacolod nga hindi gidbagwa sa oras sang curfew ba Diyos mio Santissima halin sugod sa pagpatuman sang curfew mga kaaksyon ini naglabot o nagdangat 685 ka mga tao ang nagkaladakpan sa curfew ka mga tig-ama ni ulo nga mga tao man no. Ari tagaan ta kamo sa comparison para at least mabalaan nyo nga kadamo gali sa mga tig-aulo syudad sa Bacolod. Ari halin sa pagpatuman sa curfew ang Iloilo City naka-record lang sa 148 ka mga tao nga nagbayular sa curfew. 148 lang Ang Capiz naka-record sang 31. Ang Aklan naka-record sang 74. Mamangkot bala kamo kung pila ang ara sa Bacolod pero danay pa Isunod ko anay ang bilog na probinsya sang Negros Occidental 391. Pila bala ka banwa kag syudad sa Negros Occidental? Ang ilang record 391 lang. Ang probinsya sa Iloilo, 114. Ang Antique, 57. Ang Guimaras, 1. Pero ang syudad sa Bacolod, 685. Pabinsara bala mga kaksyon? Kung ano bala kadamo? Sa mga tig-aulo, diri syudad sa Bacolod, ginahambala nagigindi maglagaw, malaga, pang-utdan, mga tiil bala. To ari pagid. Sa bilog probinsya sa Negros Occidental, mayara lang niya isa kakumpirmado sa COVID-19. Pero ang syudad sa Bacolod, naglabot na sa 5, lagaw pagkikamuti. Mambal dira mga tao nga isa pa man lang na. Tapos mambal man ng isa ka tao nga 4 pa man lang. Subong niya, mahambal naman sila nga 5 pa man lang. Pilagid ba ka positibo sa COVID-19 ang labuton ta para magpalahimuno kamo sa panimalay nyo? Diba? Dapat iba lang ang labuton ta 30 katawo? Dapat pa ba lang ang hulton ta nga may ara sa may mapatay para hindi na kita magwa sa panimalay ta? Doon ka mo na bala, no? Doon parehas bala sa isa ka sitwasyon kung hindi kita magiho, kung hindi kita paglukpan bala ko kaisa, kung hindi na bala ulihi nga adlaw Doomsday na or ginatawag ta bala nga rapture na, magiho kita ka rapture na, magiho kita ka minapatay na, magiho kita ka 1,000 na ang positibo sa Bacolod mo na bala. Uy, palayo na mga kaaksyon ina ginapakabuyot nagagidigid dapat matabo sa syudad sang Bacolod. May naghambal naman nga mga kagapon na storya ko nga 5 naka-confirmed cases nga positibo sa COVID-19. Basi matabo sini sa ulihi kung pamangkotod ka bala kung dahil nga lugar at taga Bacolod ko, palayo ka nahadlok na mga tao bala. Basi bala sa ulihi bala lakan kita diri sa mga syudad kag banwa nga nagapalibot syudad sa Bacolod. Dira lang kamo no?
So gani dapat sugdan tagid yang pagdisiplina sa aton kaugalingon. Hindi tiya paghulton nga maglabot pa bala sa punto nga magdamo diri positibo. So dapat kita diriya mag-ugyon kita sa opisyales sang syudad sang Bacolod. At pagkatapos di ba post ka mo dira finding nga muna. Ibis magreklamo kita sa social media, mag-ugyon kita sa aton nga mayor, mag-ugyon kita sa aton vice mayor, sa aton congressman. Kay man mga kaksyon, kung intrahan ta pa ini sa politika, intrahan ta para sa kalain sa buota, why ni pakadtuan? Mataas ang mga taas, pero kung mag-insindihan ay kita, magbinuligay kita mga kaaksyon, ako yung kapatingin ko ya, may malabot nga mataas. Diba? Teamwork mo, diba? So, kung naghahambal, nagamando dira ang aton nga mayor, dapat ya ugyonanta. Amon ding simpo ka mag-insindihan ay kita, kaksun ta ang politika, kung ano ginapatuman dira, sundon ta. Behave kita. Paghambal nga, wala gwa. Kating iban, ya katul dapa-dapa. Namin ni pagbrasa ng mga tiil ba nila? Pagkatapos, bala pagwa sa balay, piswitan mo alkohol, dayo balang mata, para hindi bala ka lakat, bala layo, no? Pro, hindi ba na matabo, joke lang, nakapiswitan sa alkohol ang mata. Well, mga ka-aksyon, doaga pa kita yung nagwali, kita nakibot kita sa resulta, kagab, may isa na naman kita, matsagan ko, no? Domidal, tali nga padamo-damo po, damor nga damo ang confirmed cases, nga planindog ang balahibo sa mga residente sa syudad sa Bacolod. Doog yun kita, isa kita, para batuan ang COVID-19. Mga ka-aksyon, abo ng programa tang Janitago Rides Again with Action Red Salgado, isa ka oras ng programa nga kita mag-up na ay magapukaw sa inyo, magahatag sang enerhiya, kag magahatag sang yuhom, subunga aga, Domingo, isa ka oras. Kag sa aton dira mga ka-aksyon na gusto magpadala sila mga jokes, maka-PM ka mo sa akon nga Facebook account, Red Salgado. Pwede man sa Facebook account sa Action Radio Bacolod o mag-text diri sa aton nga text hotline 0938-225-5017. Sa aton dira mga ka-aksyon, subunga aga nga nagaduyo, nagapangapi, nagapaminsara sang madalom. Kung ano matabo sa Lunes, uy, dapat mga ka-aksyon, isa lang gid ka home quarantine pass ang igahatag sa kada pamilya. Amo na mga ka-aksyon, kag syempre, ang ginhatag sa inyo nga HQP, hindi na siya non-transferable, asilig natin nga, it is non-transferable. Hindi siya parehas ng basketball nga kas. Do ginakapoy na ko yung magakwat sa isa ka container yung tubig, ikaw naman bikas, mo na bala. So kung sino dira nakasulat ng pangalan, dapat magdala ka mo sang ID. Kaya para mga ka-aksyon, makilalaan ka mo bala siyang madasig, kaya hindi man trabahuso, sa parte naman sa aton ng mga frontliners. Dala sang ID, dala sang HQP, kag ina yung HQP, again non-transferable. Hindi pwede pa pagipadala dira sa upod, So piliun nyo gid kung sino ang may kapasidad nga magbakal dira, maghakwat sa isa ka container nga tubig. Dapat dira pa lang dan i-weigh in yo kung sino may kapasidad. Because I know may ara pa sa pila ka mga lugar dira sa inyo nga barangay nga wala pa madagdagan sa HQP. Ina nagsindihan ta because jutay lang ya ang empleyado sang barangay kag perti kadamo sang panimalay sa inyo nga lugar. Well, mga ka-aksyon, subong adlaw, Marso 29, tuig 2020, mga ka-aksyon. Ariya, sa itong tuig 1900, amo na sa ginatawag natin, mga ka-aksyon, nga pagka-discovery sa kay Mary Malon. Kilala ka mo sa kay Mary Malon? Mary Malon! Hindi na siya si Mary Melon, halain man na iya. Mary Malon, mga ka-aksyon, ang pasibangdan or pamatbatan nga sa iya naghalin ang ginatawag naton nga typhoid fever. Kati naglapta sa ilang lugar mo. Naglapta. Ariya, halin 1900 hasta 1907, ining si Mary Malon o kilala sa pangalan nga Typhoid Mary,
ang nag-ubra sa 7 kabalay sa New York City. Sa pagsugod sa iya nga karera bilang manugluto or kusinera tuig 1900, siya ang nag-ubra sa Mamaroneck, New York. Kag sa sulod sang 2 ka semana nga pag-ubra, madamo sa mga tao ang nakaangkon sang typhoid fever. Makalalato ni siya mga kaaksyon ang typhoid fever. Por padayunon tang pagbasa ta. Tuig 1901, siya ang nagsaylo sa ulobrahan sa Manhattan. Gintrangkaso, kag diarrhea ang mga pamilya sa balay nga iya nga ginubrahan. Kag naupod na diri nga napatay ang isa ka labandera tungod sang typhoid fever. Nag-ubra man ini siya sa isa ka abogado, kag amo man natabo, nagbasakit mo ng abogado kag mga kabataan sini. August tuig 1906, ining si Mary ang nakakuha sang posisyon sa Oyster Bay, Long Island, dito sa Pungsod, Amerika. Kag sa 2 ka tuig, napuno ka mga pamilya ang naospital tungod sang typhoid fever. So, nagsaylo pagid siya sa ulubrahan, pero parehas man sa gihapon ang natabo. Parehas man sa isa ka banker nga si Charles Henry Warren, nagmalasakit man ang iya nga pamilya. Sunod sa investigasyon, 51 ka mga tao ang nalatnan kag 3 diri ang napatay sa typhoid fever. Kag siya ang pinakauna nga tawo sa Estados Unidos nga gintawag nga asymptomatic carrier sang typhoid fever. So do parehas bala sa COVID-19 mga kaaksyon nga tuod wala kami ginabatsag na ng asintomas, wala ka dira nagaubo, wala ka man nagasipon, wala man nagaplanakit dira ang imo nga mga kalawasan, ang imo dira nga mga muscles. Amo man natabo kay Mary Malone or sa kay Typhoid Mary. Wala sintomas yan. Kag kung imo pa bang kuto din si Typhoid Mary, amo na siya yung manamit nga magluto siyang pagkaon. Galikati siya asymptomatic carrier sa typhoid fever. So tungod sila mga kaksyon, siya ang gindakop sang otoridad tungod sa iya ginhimo. Galikati nagreklamo siya nga dogin kabig siya bala nga daw kriminal. Tihambal niya, wala mo ko sa may ginhimo kamalain, nagluto man ako sa manamit. Kag wala sa babakod nga ebidensya sa ila nga ginapasibangod sa akon nga ako ang rason ko nga ang paglaptas ng typhoid fever sa Pungsod, Amerika. So amo to tungod sa reklamo niya, siya ang ginpagwa. Nagbalik sa ubra, nagluto na naman siya, wala pa siya madudla, no? Nagluto lang siya ka nagluto. Wala mo siya nagduda, no? Nga ka na magluto ko kag magkaon ng mga tao, gamasakit sila, no? Wala sila kapabinsan mga amo na bla. Di pa dayon siya gapon nga pagluto. Masiguro kita luto, di bala? Kadyos baboy lang ka, no? Hindi gani, bala pinamalahan, balang salmonite. Gali Pungsod Amerika, no? Pati ginakaon di mga pasta, pizza, mga carbonara. Pungsod Amerika mo, pero kung Pilipinas, pinamalhan nga salmonite, KBL, pwede magani tinula nga manok, pinaupong manok. So, mo na yan, pagkagwa niya to, nagbalik siya sa iya nga nalamian nga obra mong pagluto. Kinagsaylo to sa iban nga posisyon, pero gali nagbalik gid siya kating iya gid nga hilig is pagluto. Bisan na mo katingal sa isa ka tawo, hatag dira sa iya nga amo nga obrahon mo, pero kung hindi iya nagustuhan, ining tawo ya magita gid gapon sa paagi para mabalik sa iya nga profesyon or iya ginakahiligan nga obra. Kiti rasyonal nga mo, di ba? Dira nakita iya ang ginatawag tayo nga tuod nga kabuhi sa pag-ubra. So, nagbalik siya sa pagluto, pagkagwa niya to. Amo man sa gihapon mga kaaksyon, ang natabo, pagbalik niya luto-luto, ang mga customer niya nga nagkalalaon, nagmalasakit sa gihapon. Agay! Dinadugangan pag ito pulo, 3 ang mga tao pag ito nagmalasakit sa typhoid fever, aragay nurse. So tungod sina,
gin-isolate sa mga otoridad kag napatay halos 3 kadekada nga isolation. Natabo ini ini siyang napatay November 11, 1938 sa edad nga 69 sa masakit nga pneumonia. Hindi ka ba patay nga i-isolate ka dira halos 3 kadekada? Butang tagtuod 27 years? 28 years nga i-isolate ka? Kung ikaw gani mga ka-aksyon niya, positibo sa COVID-19 o ikaw bi isa ka PUMs or PUI, di ba lang gina-isolate ka man? Pero normally, madalagan, ini siya mga 14 days. Siguro, ang maximum siguro mga 21 days, di ba? Depende siguro mga ka-aksyon sa imo na ginabatsyag sintomas sa COVID-19. Pero, gapati ako nga di na maglabot gure isa ka bulan niya or 6 ka bulan. Di ba? Iniya ang pag-isolate sa kay Mary Malon or Typhoid Mary. Malapit halos 3 kadekada nga isolation. Galing kita sa una mga ka-aksyon, ang istorya Manila nga ang mga tao sa una, even mga doctors and nurses, hindi pa na sila familiar sa ginatawag naton nga typhoid fever. Pero dugang sa isa ka historian or researcher nga ang typhoid fever natabo na ni siya sa una pagidya, ancient time pagidya, natabo na ning typhoid fever. Galing kiti do may ara sang agwat mga pila ka mga tinuig kag nagbalik na maliwat ang typhoid fever. Kag diri nakibot sila ha. Wala man siya nagamasakit. Wala man siya nagaubo. Wala man siya ginasipon, wala man siya palang init. Pero nga abala nga kada pagluto niya nagaka-ospital, lalain na pamatsag sa mga customer niya. Yung mo itong investigar, no? Gali, mo din nagsugod sa iya ang asymptomatic. Carrier siya, pero wala siyang sintomas. Sabo na mga kaksyon, ang aton nga sadtong. Ang masubo nga tong. Doon nagtong-its ka lang yan, no? So mga ka-aksyon, si Mary Malon ang nagreklamo tungod nga siya ang gindakop kaginkabig kuno nga kriminal sa tong 1900s or late 1900s tungod sang iya makalalaton nga masakit nga typhoid fever. Wala sang sintomas, asymptomatic, pero iya ginalapta ang typhoid fever sa pungsod Amerika. Well mga ka-aksyon, magabalik kita matapos ang pila ka mga commercials. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba.
20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Action Radio Philippines Standard Time, alas 5:25 na sa aga. Sa liwat, sa mga tao na katulog pa sa gihapon may plano magbakal sa mga aga sa mga merkado. Bugtaw na kamo dira dakpa ng balde habon kabo kag maligo. Good morning sa ato mga tagpalamati sa mga aga. Well, this time mga ka-aksyon, makaupod daton ang Pretty Boys sang Action Radio Bacolod. May-ari ni siya Dimple. Wain nyo lang makita. Kami lang din nakakita ni Action Wilmar. Utod sang Dimple ni Action Alvin Graba. Well, sa mga aga makaubod daton si Action Alvin Graba sa pinakaulihing balita diri sa syudad sang Bacolod kag Bilog Negros. Good morning, Action Alvin. Good morning, QTS boy. Wow. Kamusta sa mga aga, Action Alvin? Well. Oh, mga tingog pala rin. Matsagan ko doon sa showbiz. Kakataon sa subong aksyon na red, no? Yes. Masyado ka tauhay sang dalanon. Kung matauhay ang dalanon, bangod sa pipila lamang, kamang sa lakyan di pasahe ang nagabiyahe subong, sa lakyan di pasahe ganito, maisip mo lang action red, especially kung ikaw kay kita subong, sa area naman sa Libertad Public Market. And ang kalabanan diri ang mga nagabiyahe bala going shopping, ang iban diri going balik sa Mandalagan, jutay lang gid kayo, no? And at the same time tricycle, of course, no, mga tricycles
ang nagabiyahe pero lantawon ta ni Boss Bla Action Red, no? Yes, sir. Kati kay Boss patuma na mo. Yes, sir. Ang iling ginatawag tang enhanced community quarantine. Di isa sa ginabawal ang pagbiyahe man sa mga salakyan di pasahe kagaiban Yes, pa, no? Ti balantayan gini Boss. Yes, sir. Ti ang kalabanan sa nakitan ta subong sa mga dalanon ay yung going sa mga merkado. Ilibang mga salakyan di pasahe going sa merkado ang kalabanan kaga nga palibot man. Ay, by the way, ang palibot subong sa Central Market ginatiluan sang mga street cleaners. I don't know kung nakalabay ka man kagina sa Dalan Burgos. Yes, nakalabay ko ito kagaina, medyo madamo-damo sa mga tao. Kiti siguro, ang mga tao nga ini, nagapreparar man, kiti pagkalunes na daan niya, isa na lang gid ka tao makagwa sa balay nila mo. Oo, isa na lang gid ka tao. Tungga, gina-imagine ko itong inambal mo, Bla. Ti, makon mo na, yang daw kumakwat ni siminto, yan na kumakwat mo ka, yan na Iyatanan, kati isa lagid mo, kag isa pa na daan, yung pangalan, dra sa HQP, non-transferable na daan. Oo, awan ang ginambal sang iban, imo sugo, imo tuman. Nan. Amo gani matabo ni. Galing iti ang akon ba nakita sa pila ka mga inadlaw Action Alvin do ginakasubo taman bala nga ginakampanya sang aton gobyerno ang social distancing sa mga pampubliko bala nga mga salakyan like mga jeepney dira ag tricycle pero do sa wala lang bala gyapon do kadamo sa mga pasahero pero hindi man tanan pero may ara gid sa mga tigaulo bala gasalig nga wala sa mga traffic enforcer dira wala ba nagadakop sa ila. Amo nang subo bala kong kisa nga makita ta malabyan ta nga bawo wala naman ho. Gani man. Do sa pabinsaron ta bala kisa ano pa ning dapat nila pa nga kwanbeng or ano pang himuon para magbag-o ini sila dapat pa maglabot sa 20 ka mga positibo. Ag baka gani kag baka pabinsar sila o sige mas social distancing na ta. Wala sa kita mga police action na rin. Kunti sa mga check-up points natin diri siya sa Bacolod. Ang iban pasaway man gali sa gihapon kay iban nga nagasakay sa motorsiklo. Kunti ang kasanay magyapon. Inampala na siya sa mga police. Ang social distancing bi panaog ang isa yung isa sakay na lang na sa jeep daya o sa hindi pasahe. Ang iban gali may nagreklamo to ng mga nagliligad pa kay ibisan gani ang mga minibus or ining ginatawag tabalang nga mga double tires. Imbis nag-ipatuman ining social distancing ba ila pag gusto lang sila one seat apart dapat tani galing iting iba niya to para ibas bangko no sa isa ka pulungkuan. May iban pa diri ang gagapasaway that is why ang social distancing mas ginakinahanglan ta karon bisan gani sa mga merkado. Yes. Bakal ka kunti may distansya man halin sa nagabaligya kag manug bakal ti man mga masobra isa ka metro amon ang pinaka-importante sa tanan. Kag tapos isa pagid aksyon na Alvin inabalang pagbaligya siyang makahulubog nga ilim nun. Bow! Diba? May ara kita sang liquor ban, bawal magbaligya, kag bawal magbakal, kag mag-inom dira sa pampubliko nga mga lugar. Mabiyara gid gyapon mi nakita ko. Miyara pagid pero galing kiti amo na bala nga tanugon sa nga aton mga nami nga layi nga ginapatuman sang aton nga nasyon including ang Bacolod City. Galing kiti kis abala gapakita gid nga mga tig-aulo gid ta. Ang curfew daan to Action Alvin isa na to ka example Pero base diri sa aton sa record ta 685 Bacolod pa lang na. O area sa bilog nga Negros Occidental compared to na lang bilog nga probinsya sa Negros Occidental 391 lang pero ang Bacolod 685. Damo nagpasaway? Ate, dugangan ta na karoon ng numero, ang aton bala mga kapulisan, mga barangay tanods ta, kapoy na sila mga frontliners ta, dugangan ta pagid blang ilang obligasyon. Dapat tani sa sinin na lang tani nga paagi na bala gina-post nila sa social media, please stay at home. Amo na the best way para makabulig kita sa atong mga frontliners galing kita ibara gid mga tigaulo bala kag katol dapa-dapa. Ani man ang kapalukasyon na rin isa diri sa pinakakinanglan gid sa tanan napakita gid sa matuod-tuod nga disiplina. Correct. Kung sa lawayon ang isa ka tawo is this time sa
14 days nga ginapangayo during the enhanced quarantine diin na dapat stay at home gid no para kit paano yan makitaan amo na pinakabulig kag dako gid nga bulig santanan maghambal ang aton sining autoridad ang aton sining frontliners please stay at home. Yes. Amuli ang pinaka-importante sa tanan kag amuli ang pinakadako nga kontribusyon ang aton sini nga mga kauturan, especially ni mga pasaway, perminang kagaladakpan. Ati, may ara pa ganitong sa stay at home. Ang ibang tong mga dalaga kag kwanto, dalaga, ang ibang tong nga way ubrab na. Pero, Action Alvina, may isa direct ka lugar sa Pilipinas kag ginpagwa sang ilang city population nga ang epekto kuno o posible nga epekto sa home quarantine amo man ning pagsaka sang populasyon sang Pilipinas nga patikas na amo ni naman sa tanan maampalya ba madugang ni istuto may sarap pala home quarantine ka bilog adlaw tubang mo asawa mo ga aga ug to hapon gabi ti ga mapabalas naman taga Ti, kung may ara sila anong kabata mo, alas 4 plus sa ngapon, tulog na ka mo mga toto, kag hinday kayo matulog naman kami ni mama mo, Baliw ang reklamo, ay tempano palitay, alas 4 palis ang gagahon. Palis ang gagahon. Mano na, ini yan, no? Tay, alas 4 pa manis ang hapon, ano ba? Ano mo? Pagaling iti Action Alvin, depende mo na sa mag-asawa, pero dapat may control agad yan. Kabalo na sila mag-control, oo. Ang iba, may dito, no? After the quarantine, after home quarantine, may mga laki, may mga bayi. Imbis na maseksi, nagtalambok. Nagtalambok sila kay tikaon mo. Oo. Kag do na notice mo Action Alvin, do nagdamo ang mga TikTok, di ba? Oo. Bilaw gani kami niya siya nani, ma-TikTok tadi kami doha. Bao. Oh, ang kilala ko bala nga ang pangalan niya JM, TikTok man sa. Oh, ang balya ginakontrol ko lang. May ara pa ko sang pagdisiplina sa kaugalingon, pero may ara na sang app sa iya nga cellphone. Oh, siguro in 2 to 3 days ni magwa gini. Alam mo, kinman to, lubi sa mga kabataan, subong kabalo na mag-TikTok, no? Kasi rin ko, galing, praktison ta bala, paano kaya maka-TikTok man? Ang galing, ito, yung script lang na, so, booking na. Ang namin ko na i-TikTok, kaya mo lang spaghetti pataas, bababa, bala mo nagro pinakabudlay, kag pinaka-unique, no? Tilawanta. Tilawanta. Pero anyway, nakalibot ka dira sa mga kada barangay Action Alvin, dira sa Villamonte, Banago. Sa aksyon na Rex, no? Actually, nalibot na naton halin sa barangay Villamonte. And even ng pila ka mga dalanon going tas barangay Banago pagkuha tam sa mga balita, barangay 3 sa station number 2. And at the same time, there is downtown area kagkaron going kita. Nag-stop kita makadali diri sa adong sa Libertad, no? Kabalo ka pila ganito 685. Yes, 685 ang mga nagbayular sa curfew. Ako, 685. Ate, dugangan ta 29. Nalabot ni City Sintos na. Wow! Kay Kabalo ka Action Red sa police station number 2. 19 ang nagkaladakpan. Nagpasaway na naman sa dalan kagiban pag dalanon diri sa nasakupan sang police station number 2. Nagligat to pila to pulo lang naglabot sa 12 subong ya. 19 Brigade Action Rex Action na Red ang nagkaladakpan sa 19 17 diri lalaki duha babae. Sa Kabalo ka sa police station number 4 kung pila man Pila napulo. 8 Oh. ka lalaki, 2 ka babae, ining 2 ka babae, kabalo ka kung taga-diin. Taga-diin? Greensville 1. Wow, Barangay Estefania. Yes! Amo na pala, balik-balik ka rikurida, balik-balik nga pag-reminder as pumuluyo. Hindi na kay Barangay Estefania, but the rest nga barangay dira nga nasakupan sang backup 4, Police Station 4, may mga tao gidyagapon. Hindi kayo sindi sang curfew, no? Kani, pila na ka
may nakitan ko ganito, Aha. rekorida sang ibanto. Aha. Ay, bao, pasalamat gani diri sa Pilipinas, diri sa ato niya sa Pilipinas, kag diri sa aton sa Bacolod, pwede na mo. Kita mo tong ibanto ya curfew, kita backstroke na gani. Correct. Oo, kita backstroke. Oo. Bao, pulis na gani ka backstroke kayo, bao, bugusirin ko gani, kung pasalamat diri sa Negros, sa Bacolod, wala na ginahimo, kay may respeto ang mga kapulisan. Correct. Kapamay pa, please, no. Lugit ko, ay. Pero Action Alvin, may nakita ko nga isa sa mga pungsod dito sa Europa, I don't know if it's part man sang Middle East, nagpatuman sila sa curfew, kag may mga nagbayular, dis oras nagwa sila, ginbalabagan sila sa ilang mga pulis. Sila ginpaluhod, ginpaalsa sang kamot. As in, gidya luhod, gidya Action Alvin ya. Siguro magpaluhod sa ila, guro, hindi magdubo, guro 15 minutos. Tiyo ilabot sila, ginaresto pagin sila ya, kag gintagaan sa gakaangot nga monetary penalty. Mas maayo tadi action na red, mga amo na diri man sa aton para matagam. Ang pinaka-importante diri matagam lang gid kag ang ato niya may kaluoy pa, may respeto pa. Correct. Ugaling kay ti tani ginarespeto na sila, tani respetuhon nila ang otoridad. Yes. Respetuhon nila ang layo nga ginapatuman sa karon kay hindi niya para gid lamang sa ila kundi para ni tanan. Especially kung mga nagalagaw ikaw, diba, ang malayo lang kay ka nakalagaw, wala kalagaw, ay takabalo, yung maapektuhan ka na gali, bilog mo man ka pamilya, maapektuhan man. Yes. Mas mayo ginaman tuod, nga home quarantine, correct. Especially nga ginapatuman ipagapatuman pa, buwas nga anlaw, ang enhanced community quarantine, patihan ta ang aton sining otoridad, yes, ang aton mga opisyal sa barangay, ang mga tanod ta nga nagalagaw, ang mga kapulisan ta nga nagapatigayon sa gyapon sa makabigta tanan nga mga frontliners, even ang aton sining mga eksperto kag doktor, patihan ta gid. Yes. Patihan ta si Kagawad Red. Oh. Correct. Yes, tuod na. Ang pinaka-importante na kay damo sa aton si Papang Eric. Kaya sila ang makabigta karon, sila ang mga frontliners gitag sa mga barangay. Correct. Nga nagabantay man para niya sa aton tanan-tanan. So sa aton sa mga tagpalamatita, importante gini tanan. Siguro ma-share ko lang di Reaction Red. Patihan ta kag kung ano ang gina-request abi sa tanan nga mga opisyal sa barangay. Guys, this time Action Red ang focus man sa mga kapulisan para sa kabilugan, ang mga eksperto ta, at ang aton sining mga barangay officials, amo ni magatutok man sa tag sa mga barangay, that includes barangay Tanod, patihan ta ni sila kay inaya para niya sa aton tanan-tanan. Yes. Sige. At syempre, Action Alvin, hindi tayo paghulton nga maglabot bala sa punto sa iban nga mga nasyon nga nagpawala sila, anay ka nagdamo na ang positibo dara sa COVID-19 sa lugar nila, amo na ang paghulag nila. So dito na paghulton para maglabot sa punto nga maglinibo, naglabot ras kinintos diri syudad sa Bacolod ang positibo sa COVID-19, and that's the time nga mag-isa kita sa ginapatuman dira sa aton mga opisyales sa syudad sa Bacolod, di ba? Dapat ini balang dadaan nga tsimpuya, ipakita tang pag-ugyon kag pagbuligay sa bilog nga pabuluyo. Section Red, no? Kay kabalo ka ang ining away sang COVID-19, away ini sang hindi sang kapulisan lamang. Hindi lamang sa tanan nga mga frontliners. Away naton ini tanan. Pagpakigbatuan tani para kit papano diri sa aton sa pungsod kag of course to sa bugos nga kalibutan malampuasan ta ining pagpamahog mismo sa COVID Action Red, no? Yes. So amo ni ang sitwasyon kag pila ka mga balita sang patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Thank you so much, Action Alvin Graba, sa pinakaulihing nga balita diri sa syudad sa Bacolod, kag bilog nga Negros Occidental. So gaano nga ginabalik-balik din abot sa Action Radio Bacolod nga dapat mag-ugyon kita sa aton nga opisyales, sa aton nga lugar, sa aton nga barangay, sa aton nga syudad, banwa dira nga magtinir kita sa aton nga balay. Wala ka nagwapahan sa imo nga asawa, haw? Nga magwa ka sa balay mo? Ha? Wala ka nagwapuhan sa imo nga bana nga ang magwa ka sa balay mo?
Dapat ya ibalik ang dating asim ni Mister. Medyo pasabor malagamay nga. Ga, arin ako di sa banyo, ga. Sudla ko di biga. Teko na, tak-ara ba ka mo sa banyo? Try nyo naman sa likod siyang balay. Ga! Yuhuu! Ari ko doon sa likod siyang balay. Wala ko bala may ginasuksok. Ga! Sudla ko di ga. Or apasa ko doon sa likod balay, ga. Hindi ka ba magsuksok, ha? Sa imo sapatos. Salamat mga ka-aksyon. Ay naman ba nga be creative sa inyong relasyon para madula dira ang kasumod, no? Kung sumuod gani ang pagkaon, push-i katumbal para mangin manamit ang inyong pagkaon kag mangin saboroso ang inyo nga niluto. Again mga ka-aksyon, ako kumudra biyara sa jokes. Pwede inay padala diri sa aton nga text line number 0938-225-5017. Pwede mo diri mga ka-aksyon sa aton nga Facebook. Pangitaon nyo sa mga Facebook account Red Salgado. Well, yan ay mga ka-aksyon na naangot man sa gakatabo sa bilog nga kalibutan din coronavirus disease or COVID-19. Di bala, ang kada nasyon pagsulod sa COVID-19 sa ila, naganubo man ang benta sang tagsa ka mga baligyaan, ano? Because ang mga tao nadlok na magwa para magbakal dira sang gusto nila nga baklon, sirado na ang mga baligyaan dira sang mga gadgets, ano? Di, ang rason sila or ang epekto sila mga ka-aksyon, naganubo ang benta kag sa ulihi magalabot sa punto nga magapanira na lang ang mga baligyaan. Especially bala sa pungsod Amerika mga ka-aksyon. Ako nagtanaw kagab isang balita. Makibot ka mo nga ang pungsod Amerika ang nagapanguna sa bilog nga kalibutan when it comes to confirmed cases nga positibo sa COVID-19. Imagine na bala, masubra sa 100,000 ka mga tao ang positibo sa COVID-19 sa pungsod Amerika. And now, sobra 1,000, correct, may 5 wrong, dulapit-lapit na guro 1,400 or 1,300 sobra ang nagkalamatay ng mga tao sa coronavirus disease 2019 sa pungsod Amerika. Nagahambal gani mga tao ang mga naga-forecast nga kuno ang pungsod Amerika amo ang espiyo or mirror sang gakalatabo subong sa Italy. Ato ya kun nato ka sa Italy to, pagtanaw mo to ya or makabatik asang balita didto sa ilaya. Gaplalindog ang imong balay mo. May ara sa mga ini mga kaaksyon hindi ko gusto nga pahadlokon kamo subong nga aga, but amo na siya ang mga nakita sa social media. May isa ka nurse nga nag-commit suicide because nahibalaan niya nga siya positibo sa COVID-19 niya sa pungsod Italy. Kay para sa iya, gusto niya nga hindi na maglapta ang coronavirus disease sa mga upod niya tubi, di ba? So amo na nag-commit na sang suicide. Kag amo nang masubo dira nga gakalatabo sa Italy, kag syempre ari na naman ta sa pungsod Amerika nga kun ano kuno natabo sa Italy suno sa mga naga-forecast nga posible ini matabo man sa pungsod Amerika. Isa dito ka report na nagahambal nga ang gakalatabo subong sa pungsod Amerika daw hindi bala USA because nga ginakulang na sa PPE na bala mga kagamitan like mga surgical mask, ang ila mga gloves, di bala? Personal protection equipment, correct no? Ang PPE or protector sa ilang alawas na samtang nagaatubang sa mga pasyente. May ato dito gani nga nagsuggest nga maggamit sang diaper. Ang ibang dira na mga plastic bala sa basurahan. Hambal sang isa dito ka reporter sang isa ka telebisyon sa pungsod Amerika. Daw hindi nagidya USA ang gakalatabo sa ila, kulang to sa mga equipment sa New York, sa California. Now, gataas man nga nagataas ang mga positibo sa COVID-19 dito dampi sa New Orleans. Ato balang ginhanot sa Typhoon Katrina, no? Pila na ka mga tuig na kaligad. So, gasaka nga nagasaka,
kag ginabasol nila subong ang ilang government officials because of nangin kulang sila sa preparasyon. Nagambal mo to gani nga nakita tana ang natabo sa China, nakita tana natabo sa Italy nga ako no wala pa naghulag ang opisyales sang pungsod Amerika. So kabay pa taday mga kaaksyon nga hindi tani matabo diri sa pungsod Pilipinas because kita ya temprano pa lang naghulag ng atong presidente. Ag subong mga naghulag man ang aton nga mayor diri sa syudad sang Bacolod. So plakpak kita. So gani naghulag ba to mga opisyales ta? Galing, damo lang galing sa mga tig-aulo. Mulang na. So, ano yung mga kaaksyon na sa amat-amat na paglaptas ang coronavirus disease or COVID-19 sa Estados Unidos, halos tanan nga negosyo ang nagkala-apektuhan. Ang ibang nga negosyo nagsirado tungod kay wala na sa ila, may nagbinakal. Ilaman gin-report nga ang mga bayo, gadgets, appliances sa lakyan magluwas sa mga tissue, alcohol, kag pagkaon ang nagnubo ang ilang nga benta. Sa iban nga mga balaklan parehas sa mall, sa grocery section, halos wala na sang tissue kag alcohol. Sambot kayo, no? Mangita ka din ba sang alcohol bala? Way ka na baklan? Kag may limit na sa pagbakal sang dilatas, no? 5 na lang gid. Ibang ganit, 2 lang gid eh. Kag ang mga habon halos nagkalaubos man dito sa pungsod Amerika. Pero isa ka baligyaan nga sila mismo ang nga mga tag-iya ang nakibot. Nagsaka ang ilang sales mo. Mga tag-iya, grabe nagsaka ang amon nga sales ba. Ining baligyaan ang nagabenta sang mga armas kag bala. Kibot sila. Totoo di mga kaaksyon bilog na baligyaan sa Estados Unidos, tanan sila ang nakibot sa New York City. Makon mo na ginsaka sa benta nila. 77% ang ginsaka sang ilang benta sa online. Basta gina-order guro mga shotgun, pistol, bala. Ariya, 222% ang ginsaka sang sales sa walk-in o pagbisita sa manugbakal sa ilang mismo nga tindahan. Damo sa mga tao mo. Ang halin sa pinakagamay nga pusil pakadto sa pinakadako kag laba kag dako nga pusil ang naging masambot. Nagbinakal ang mga tao to. Bakla ko da bi shotgun 2 bilog. Bakla ko da 45 3 bilog isa. Tapos 3 ka bakses ang bala. Ini mga kaaksyon na tuod nagakatabo dito sa pungsod Amerika. So sulo sa isa ka tag-iya, kung ako makabakal sa alcohol, tissue kag liquid nga pang disinfect, amo na kabakal ang ila mga pusil kag bala. Kag suno man sa isa ka customer, nagbakal sila sang pusil tungod pang self-defense. Ay nagaproblema na kuno ang mga tao sa COVID-19 kag base wala kulangon sa pagkaon kag base pagasudlon ang kada panimalay. Ini kuno self-defense kag wala man sila plano nga bang hold up o bang patay sang tao kundi pangaman lang sa mga tao nga may malain nga tinutuyo sa kada panimalay. Timin sarap lang kulang lang sa pagkaon. Ti basi bala manulod sa kada panimalay kag manguwa dira sa mga tinapay. Ti sa ila tinapay, di ba? Pizza sa Pilipinas siya bugas gid mo. Kaya mo na yang aton ng staple food diri. Sa Pilipinas mo na yang ginakaon. Ta bahala na kun ano din ang sudan. Importante mi bugas lang. So amo na ang kalatabo dito sa pungsod Amerika mga kaaksyon nga nagsaka ang pagbenta sang mga pusil because para sa ila dapat pabakudon nila ang self-defense sa ilang balay kay basi sudlon sila. Okay lang nga sudlon tagipusoon mo basta di na pagsudlon ang balay mo kawaton pang imo dira ka bugas no okay lang na. Di ang baling lang okay lang ako sudlon balay ko importante ex ko masulod. Agari mga aksyon ang ato mga jokes. Subong nga aga para sa ato nga Johnny Tango Rides Again with Aksyon Red Salgado. Desmond has a sparrow in the marketplace. Molly is a singer in a band. Desmond says to Molly, girl, I like your face. And Molly says this as she takes him by the hand.
Isa ka adlaw magin ayo si Rugo sa iya nga amay nga si Johnny Tango. Tungod kay nakabatsag na ini sang tuod-tuod nga pagigugma sa iya tagipusoon. Baw. Sultiro na si Rugo, no? Nagaluyag-luyag na siya. Tagang hambal ni Rugo. Amo ni. Daddy Johnny, may ara na ko siyang ayuon sa imo. Dugay ko na hindi ginatago-tago, Daddy. Okay, anak ka. Anong gusto mo nga ihambal sa akon? Sige na, ihambal na sa akon, be. Dad, naluyag ko sa babae nga nag-star sa aton tubang balay. Kay dakita ko bala sa iya, Dad. Do ice cream po nga gakatunaw. Amo na anak ang tuod nga paghigugma. Pero anak ha, ihambal ko na sa imo. Hindi na pwede ng mga plano. Naman, Dad. Naluyag ko sa iya. Kagisagid yung babae nga ginapangita ko ya. Hindi gani pwede. Kabalo ka anak ka. Half-sister mo na siya. Half-sister bala? Pero di mo pagsugid sa kay mama mo ha? Sus, ngano man niya man. Dad, ari na lang ho. Ato na lang ang babae nga ara sa likod balay naton. Ang kulungon balang nga buhok si Mona Lisa. Anak ka, pasensya pero si Mona Lisa, imo man na siya nga half-sister? Wow! Grabe kagid ya, Daddy. Killjoy kagid ya. Grabe nga kasubo ang nabatsagan ni Rugo. Tungod sini, nagkadto siya sa iya iloy nga si Inday. Kaginpagwa ang iya kalain siyang buot. Mami, I hate Daddy. Oh, nga ginakainit mo yung imo nga amay? Anong sala yaya? Mami, si Daddy, hindi ba pasugot nga pangaluyagan kung babae nga ara sa aton tubang balay nga si Paula? Kay half-sister ko kuno siya, pati si Mona Lisa, half-sister ko pagidya. Sila naluyagan ko, Mami, sila gidya. Naka, dugay ko na ina nga nahibalaan, pero hindi ka magpati sa kay Daddy mo, ha? Hindi ka magpati sa kay Daddy mo, ha? Nga, hindi ko magpati sa kay Daddy, Mami. Pwede lang ko gihapon makapangaluyag. Okay lang na, pangaluyag ka lang sa ila. Kabalo ka. Hindi mo man natuod nga amay si Daddy mo. Yee! Di okay lang ko ng mga luyag, no? Half-sister niya, pero galing kita si daddy niya, hindi man tuod nga daddy. Okay. Kagabo sa ilang pamilya, no? Isa ka adlaw, nagpatato si Rugo. O nagpatato si Johnny sa kay Rugo. Kag amo ini ang natabo. Oh, Johnny, ari ka man. Anong mabulig ko sa imo? Parirogo, gusto ko tani magpatato sa imo. Okay, gida. Timing gid kay bakante man ko bisubong. Anong ipatato mo, pare Johnny, how? Gusto ko tani ipatato ang pangalan sa asawa ko. Diri bala ho? Diri bala butang sa akon nga likod, oh. Dakuon mo gid pre ha? Okay, higda ka lang da kaya akong bahala magtato sa nga pangalan ka asawa mo. Dakuon ko gid para dali niya makita kag babasahan. Pwede ka gid makatulog-tulog pre. Sang matapos na tato si Rugo, nagkuha ini siya sa espiyo kag ginpakita sini ang natapos nga nato sa iya likod. Ginpakita niya ini sa kay Johnny Tango. Pre Johnny, liabe. Okay man ang nahuman ko nga tato sa likod mo? Dalagko na nga litra kag colored pa. Parirugo, parirugo. Pre Johnny, hindi na maghibi Kung namangkot ka sa akon, kung pila ang imo nga ibayad, libre lang na ano problem kung parihay taya. Wala ko nagahibi, pre Johnny, sa sukot mo o kung may bayad. Nagahibi ako, pre Johnny, kaya ginbutang mo nga pangalan sa akon nga ex-girlfriend. May!
mga kaaksyon, dapat gid ako magpatato ka mo. Pamangkuton mo gid kag gihambal mo gid sa manog tato. Okay lang tayo magpatato ka ba, erase bla dayon bla. Galing mo pa erase ka ba, da naman mga panit mo da. Isa ka adlaw, may isa ka pa-contest. Padamo-damo sang nahimo nga bata. Kag ang nakasulod nga tatlo nga finalist, amo ang pungsod India, Malaysia, kag Pilipinas. Pinamangkot sila, isa-isa kung pila ang ina mga kabataan. Kag ini ang gintambungan sang 20,000 ka mga tao para magtanaw. Damo ba? Namangkot ang judge. Mr. India, how many children do you have? I have a very big family. I have 100 kids and 47 wives. Wow! So many! Unbelievable! Nagpalakpak ang mga audience tungod sa mga kabataan nga sinkabilog nga ara sa contestant nga India. Pagkatapos gintawag naman ang contestant ka Malaysia. Pagsaka ni Mr. Malaysia, ginsuyaan niya pa ni ang India nga dutay kunong iyang bata. Mr. Malaysia, how many children do you have? Believe me, I have 1,000 kids and 420 wives. Wow! That is magnificent! And a Guinness Book of World Records. Amazing, amazing! Ang mga nagtanaw, nagpudag-pudag, nagpalakpak, kag nagsilinggita na sa iya nahimo nga 1,000 ka bata sa bilog niya nga kabuhi. Sa mga reporters kag MC sang programa, daw siya ang ginapaminsar gidya o ginaay nga posible nga magdaog sa kadamuon sang iya nga bata. Pero may isa pa ka contestant, last but not the least, ang pungsod Pilipinas. Siya nang ginlawag. Pagsaka niya sa stage, nagapalamalhas siya. Nakulbaan, nagakurog-kurog ang iya nga tuhod tungod sa kadamuon sang tao nga nagatanaw. Kay wala man ini sila sa bukid, kay alas 6 pa lang sa gabi, tulog na ni sa daan, guro. Taga-bukid mo. Tagang Pilipinas, yung contestant, abo si Johnny Tango. Pag-abot niya sa stage, pinamangkot siya dayon sang judge. Mr. Philippines, how many children do you have? Wala pa makasabat si Mr. Philippines, gulpi dayon nga nagahod ang audience, ang iba nagpudag-pudag, kag ang tanan ang nagsinggit nga, Daddy, Daddy, Daddy. Wala pa makasabat si Mr. Philippines, nag-standing ovation na dayon ang judge, kagin kakas ang iya ginasuksok nga kalo. Kay nahibalaan sang judge, nga ang audience gali nga 20,000 ka mga tao, amo ang bata tanan ni Johnny Tango. Kag ang nagdaog, Mr. Philippines. Thank you so much mga ka-aksyon sa inyong pagpamati kag pagbantay sa itong programa. Johnny Tango rides again with Aksyon Red Salgado. Isa ka oras ng programa nga nagpukaw sa inyo. Naghatag sang enerhiya kag naghatag sang yuhom Domingo sang aga. Salamat mga ka-aksyon, ini si Aksyon Red Salgado. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon